sobra 12 bilyones pesos nga pondo para makabakal sang COVID-19 vaccine. Pagpatigayon sang pilot study sa pag-usar sang rapid antigen test, gin-aprubahan. Sa balita international, Russia, gintawag kaginkilala ang planet Venus bilang Russian planet. Sa sports, Gayanis Antikyumpo, liwat ginkilala bilang NBA MVP. Sa Balita Entertainment, Lara Kigaman, ginbunag ang ikatatlo sininga baby. Samtang sa Balita Special, mga 10 commandments sang mga senior citizens. Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 19, 2020. Kami ang inyo mga kagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Kagkaron sa detalye na sang balita sa lakat sang panahon. Sa lasay 5 nga weather bulletin update sang pag-asa, ang bugos nga Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Island kag Occidental Mindoro ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laka nga pag-ulan bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahuyang tubtob may kasarangan nga hangin gikan na aminaan na sidlangan ang ma-eksperyensyan sa bugos nga Visayas, lakip na ang Palawan, Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro. Ang temperatura sa syudad sang Bacolod yara sa 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak tak na 5:37 kainas ang aga kag natalana magatumod tak na 5:46 karon naman sa hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time last synthesize ang nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Life extended. All right, good morning Aksyon Eden. Good morning sa aton tanan nga mga ka-aksyon. Yes, good morning Direction John kay Anthony Jones, Tabulong Havilio. Good morning. Ara na siya? Yes, ara naman siya. Ara na siya, From nakabugtaw na Barangay siya. Inayawan, Kawayan. Good morning man sa mga ka-Energy Fans Club. Bambi Padernal, good morning. Dennis Richard Tiboro, mahambal niya, good morning ko no. Sa pinaka-cute kag isa sa pinakatahom sang banwa sang San Enrique nga si Miss Chalthea Carla Arian Silva. Happy birthday. Happy birthday, Chalthea. Happy birthday to you. Wala na. Pero kung may spaghetti, kami ro. Complete na siya. Good morning, Aksyon kag Miss Eden from Bambi Padernal, Melchor Baroca Rombinis. Good morning. Ano kagawad no? Kagawad ni sa Inubaan. Sir John kag Ma'am Eden kag sa schoolmate ko nga si Joseph and Levin sa State of Connecticut nga ga-monitor man subong ba. Ara magyapon sa United States of America, na? Kay halin na kay Sir Melchor Baroca Rombines. Dre Rix Tornilla Dingkong, monitor lang kami di from Barangay Alihis, Aksyon John. Good morning dira sa inyo sa Barangay Alihis, Dre Rix, na? Benji Suelan, John Eden, good morning, watching from Sagay City. Good morning, Venezuelan. Juliet Gold Sierra JGS. Good morning, mga idols. Cory Vidaha, still watching. Ma'am Cory Vidaha, good morning. Yes, good morning man. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good morning. Blessed morning, everyone, and always be happy with the best tandem. Wow. Hi, President! Hi, Dennis President. Richard Tiborom. Alin kay President. Franco Villanueva Osorio, good morning. Halong permake, ikaw man, sir. Salamat. Good. Sheila Albao, good morning to all. May Lena Joso Odorio, good morning. Sheila Alagos, good morning, man. Dito siya. Sige. Good morning kay Mondray. Good morning from Shooting Hinigaran, watching live. Rosalina Arellano Espadero, good morning sa inyo dira. Jesseline Andrade Tiangson, good morning Aksyon John and Aksyon Eden. Monitor lang kami diri. Barangay Mansilingan, Liog Tamyao. Or greet kasi ako nga brother nga si Roy Agravante Andrada, no? Sang Ibi Magalona. Again, perfect, good morning. Sir. Captain Ben naman, good morning, Liwat. Yes. And of course, Maria Luz Grijaldo Macunat,
Good morning, patamyaw niyo lang kuno yung bata nga si Chris Marjorie Macunat Serrano. Happy birthday. Nagrita na nigilagina, no? Happy birthday, Chris. Eleanor Guro, good morning, Aksyon Radio, watching from Hong Kong. Thank you so much. Sinong Lani Mitokwa, good morning, and happy weekend sa inyo, Aksyon John, kag Eden. Watching live from Isabela. Yes. Watching live from Isabela, no? Yes. Teacher Edgy Beltran, Kamento, good morning. Kag sa iya mother, kag father, dira kasi hinablo sa Barangay Mansilingan. Thank you so much. Marilu Villarte naman, good morning kay Kathy, monitor sa inyo report. Kay Tinten nga nagapamahaw. Wow. Nagapamahaw na sila yaba. Maayos ang ilang pamahaw, no? George Cortez, good morning po sa inyo from Barangay Luna, Cadiz City. Good morning, Potpot. Good morning, Potpot. Good morning. Siya kay Gov. Hi, Gov. Good morning, Bongga. Potpot, may ako siyang name. Pepperoni Kasilagan, good morning ka Aksyon John, kag Eden Tamyo, ko asawa ko, belated happy birthday, kagapon niya birthday, salamat, God bless. Sino pa asawa? Klaruha daan. Klaruha nga daan, di pa kanda kami, happy birthday. Mabigwasan kita karon. Sige, standby. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Oras ginadulong sa kaalawan. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12, kagkaron sa Ritales ang nagapanguna nga mga balita lokal. Nagpatigayon sa aktual nga inspeksyon si Councilor Renesito Novero, chairman sa Bacolod Quarantine Center Action Team sa mga retreat house sa palibot sang syudad nga ginapanagiahan sang simbahan Katoliko. Suno kay Novero, iningalihok sang iya komitiba ang nagatuyo nga ma-finalize ang plano sang syudad nga magpahamtang sang separadong isolation facilities para sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 apang hindi magpasugot nga ipahamtang sa mga eskwelahan nga ginagamit bilang pasilidad sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. Dugang pa ni Novero, ini nga mga pasyente among ang mga individual nga maikasarang kag luyag kontani nga magtinero sa mga hotel apang wala naman sang interesado nga mag-akomodar sa ila. Suno pa kay Novero sa tion nga kung matigayon na ang mga plano, obligasyon sang tagsa ka mga pasyente ang pagbayad sa mga retreat house nga ila pagatiniran sa kasarangan lamang nga presyo. Kung may ara ba lang mga i-isolate nga hindi luyag sa eskwelahan, so luyag yung magbayad. Okay. Pero hindi naman mabaton sa mga hotel kay subong do isa pa man lang ka hotel ang luyag magbaton sang positive. Sige pangita kita sa mga alternative places. Ini mayo ni at 1,200 a day dara na pagkaon, aircon pa. Mga iyasang Roman Catholic na mga retreat houses, inspect namon Bacolod City Councilor Renesito Novero. Nagpatigayon sang meeting kahapon sang hapon si Councilor Dindo Ramos sa mga tiglawas na nagkalain-lain nga Drivers Association sa siyudad sa Bacolod nga nangin kabahin sang libre sakay nga programa. Suno kay Ramos magluwas sa ila himuon nga evaluation sa dalagan sang amo nga programa, tuyo man sini nga talakayon ng problema sa kakulang sa nagabiyahe nga salakyan nga nagresulta sa pagka-stranded sa pila ka mga medical kag essential workers. Dugang pa ni Ramos ginakonsiderar man sang siyudad ang posible pagdugang sang duha ka mga unit sa tagsa ka mga rota kon kinahanglanon. Sa piyag kabahin, ginklaro man sang konsehal nga mayara sang nagakaigo nga monitoring ang iya talatapan angod sa nangin performance ang tagsa ka mga PUJ kag kontrata sang syudad paagi naman sa mga personal sang bitaw nga mo nagalista sa ila tagsa ka mga biyahe. Siya ang tatlo bisa medical workers, tatlo sa essential. Na-meeting gani ko sa ila karon sa mga 2 PM sa opisina. Kaya gina-assess namon day to day ang mga operation nila. Tumay man na gani kag ginano mo sa akon kay nang kunataon ko kung maladugang kami nagduwa-duwa starting Monday mo. Ang ilan na yung hindi sila yung mag-follow yung sang ruta at hindi na pwede. Si Bacolod City Councilor Dindo Ramos.
Samtang ginapailisan ni United Negros Drivers and Operators Center kon ng DOC Secretary General Diego Malacad ang ginabutang nga libre sa kaya nga programa sa lokal nga syudad sang Bacolod. Ini sa mga ginakontrata nga mga salakyan nga di pasahe para magpasakay sa medical kag essential workers. Sa interview sa Aksyon Farming Line, kaupod si Aksyon Brian Morden, ginpahayag ni Malacad nga dapat imuon nga frontliner shuttle service para hindi ma-encourage ang iban nga magkadto sa downtown agud maka-avail sa ginatanyag sang syudad. Una diri nagpalabot sang kadismaya si Malacad kaupod sang duha pa ka mga transport groups nga among si Stone kag Vibacta matapos nga wala sila gintap sang syudad may angot sa nasambit man nga programa. Ginklaro naman ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos nga ginatugutan nga mapasakay ang mga pasahero nga mayara sang home quarantine pass nga nagasanto sa odd-even scheme nga ginapatuman sa syudad nga mga pasahero nga nalabayan lamang o kung wala naghalin mismo sa terminal kag may importante nga katuan kaangay sa pagbakal sang bulong kag essentials. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag sang konsehal nga dapat ipangibabaw sang kada driver ang konsiderasyon ilabi na kon indi man puno ang ginadala nga jeep. Makigangot naman si Ramos kay Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Acebuche para matuduan ang traffic enforcer sa mga dapat kag hindi dapat sa panahon sang Modified Enhanced Community Quarantine sa syudad sang Bacolod. Sa dugang pang balita lokal, ginkumpirmar ni Councilor Cindy Rojas, chairman sa Committee on Returning Residents sa syudad sang Bacolod, ang pag-abot sang 28 ka mga locally stranded individual o kun LSI gikan sa Metro Manila kahapon nga adlaw. Suro kay Rojas, ini nga mga LSI ang ginatagan lamang sa special trip agud makapauli sa Bacolod bangod sang ila sitwasyon nga malawig na nga nagatiner sa puerto sang Metro Manila kag makapila ka beses na nga nakansilar ang ila man mismo nga biyahe. Dugang pa ni Rojas, wala na sa Bacolod noon nga LSI nga natalana nga magapauli sa Bacolod sini nga bulan sang Setyembre, labi na ko na paidalom sa gihapon ng syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine nga estado. Sa piyak nga bahin, base sa records sang talatapan ni Rojas, mayara pa sang kapin 300 ka mga stranded LSI nga nagaproseso sang ila travel authority kang nagaulat pa nga matagan sang letter of coordination para sa ila pagpauli sa palaabuton. Ginaengganyo naman sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter ang pumuluyo nga hindi magkahadlok nga mag-donate sang dugo tungod ako ini nga bulig sa mga nagakinanglan. Sunod kay Eloisa Marie Liza, Donor Recruitment Officer sang PRC, nagjutay ang mga nag-donate sang dugo halin sa nag-umpisa ang COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Liza, hindi man makadali-dali nga makapatigayan sang bloodletting activity bangod wala ginapanugutan ng social gathering. Palayag pa ni Liza, nubo ang supply sang dugo sa ilahensya apang amulan sa gihapon ng demand ilabi na sa mga pasyente nga ginadialysis. Ginaimbitahan ni Liza ang pumuluyo nga makigbahin sa patigayon nga blood donation activity sa maabot nga Setyembre 22 kag 29 las 2 tubtub las 4 sang hapon sa Barangay Monte Vista Gym. Ila ginapasiguro nga hilway sa virus ang ila sining nga mga personnel nga naka full gear PPE subong man ang lugar nga patigayunan sang nasambit nga aktibidad. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton nga mga aksyon nga nagapangapibla ang Dr. Alfred's Green Coffee.
birthday. Alright, and we're back, Action Eden. Good morning Yes. sa liwat. Sa ton nga mga kaakson, damo kita birthday celebrators. Oh, pwede tingbol. Happy birthday. Happy birthday sa tanan. Happy birthday sa tanan. Ano ko lang ni kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Hamalia, please greet niya ko ng cousin niya, si Romela Malaka Amar, on her birthday today. Happy birthday, Rom. Rom, happy birthday. Yes, thank you so much for listening. Happy listening man kay Police Major Edison Garcia. Nagalantaw siya, Action Chan. Yes, good morning, sa sir. Facebook Live. Yes, good morning, Mary Jane Mendoza, Liza Joy Ilon Amoroso, malihay ng Car Double. Good morning, happy watching. Oh, mga recruitment agency. Mga recruitment agency. Gina-recruit nila da para magtanaw. Del Montes Perez Cordero, good morning. Watching from Kuwait, tamyaw nilang kuno mga taga Kawayanon. God bless. Toto JV. Good morning, watching from Blumentritt, Morsha, always tune in every morning. Pepperoni Kasilagan, kay Mona Lintogbo, kuno Action dyan. Oo, gipangalanan ni iyang asawa. Bertrox Maybert, happy birthday man! Kay Ma'am Angie Helongo sa DSW de la Carlota and Betty Alisbo sa Hong Kong. Thank you so much. Happy birthday. Siling ko gid, no? Art Garcia, good morning pa shout out ko, no? Vanessa Mayo, hi ma'am, good morning once again. Happy Friday to all Energy Fans Club. Mabuhay ang Aksyon Radyo. Watching lang here with my buddies in Minnesota is in the house. Dinner. Kay gabi sa ila, no? Be safe you all. Be safe as well, ma'am Vanessa. Art Garcia, shout out ko na sa iyang nanay. Good morning, nanay Gigi, kag sa tatay ko Boboy. Thanks, Idol. Heaven, good morning. Juliet Golf, Sierra, JGS, Idol John, kag Eden. Greet ko lang lihog, tatlo ko nga Angel, Erica, Trisha, Joy, sang Mabinuligon, Sumag. Myla Primavera, good morning, Action dyan. Okay, familiar si Myra. Sa aton nga. This is on. Okay, correct. the volunteer. Dennis Richard Tiboruma, good morning ko, no? Kay Ma'am Lisa. Kay Ma'am Lisa, Joy. Gasap tanay, gisa rin, no? Gasap tanay, sila ka-active. Yes, Richard Dait Pacheco, mayong agak aksyon pa shoutout sa batch 1994 sa Bacolod City National High School, watching and listening sa Piyak Suba. Wow, Piyak Suba. Sa din ang Piyak Suba. Riverside. Kilit Suba na yan. Piyak Suba, ano man? Across the river. River there? River there. River there. Malatak. Good morning sa taga-Barangay Antipolo, Pontevedra, especially sa tatlo nga pinalangga ko, Audrey, Cedrica, Regina de Benegracia, nga nagapamati. Sana all, no? Pero may sila may love. Pwede may ikaw, good morning, Danay. Good morning, love. Good morning, mahal. Sana all. Good morning. Pangalani ko, no? Dasto damo. Sila mo. Si Action Door. Sunod naman. Kaya para wala doon may series sila okay. Oo. Kay good morning, love to naligad mo, no? Good morning kay Christopher Corsiga Masmela. Good morning. To all ko the friends in Sumag, especially kay Darlene Desendario and of course to Ramos and Elon. From Lisa Joy Ilon Amoroso. Sige, stand by. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 7:25. Kakaroon sa mga napaguna nga mga balita national. Nagakinahanglan ang gobyerno sang 12.9 bilyones pesos para sa pagbakal sa vaccine batok sa COVID-19. Ginimo ni Health Undersecretary Mirna Kabutay ang pahayag sa budget hearing angot sa ginuduso nga 127 bilyones pesos nga pondo sa Department of Health para sa tuig 2021. Sunod kay Kabutay, ang Pilipinas nagakinahanglan sang 12.9 bilyones pesos pero ang ginhimo sang ahensya nagpain sang 2.5 bilyones pesos tungod pwede naman makalo sa Land Bank para makover ang nabilin nga budget requirement. Dugang pa ni Kabutahe, ang DOH nagapakig-angot naman sa mga suppliers na nagabarigya sang anti-COVID-19 vaccine sa Pilipinas sa tion nga mga available kag makapasar sa regulatory standards sang Food and Drug Administration o kan FDA.
Ginaprubahan naman sa COVID-19 Task Force ang Pilipinas ang pagpatigayan sang pilot study sa pag-usar sang rapid antigen test para sa border screening. Ang pilot study mag-cover sang interzonal travel, ilabi na nga lain-lain ang quarantine status ang kada lugar subong man ang level of transmission. Ang specialized programs ng Department of Tourism ang kalakip man sa pilot study. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang IATF nagapangita sa isa ka syudad nga patigayunan sang border screening. Dugang pa ni Vergere ang himuon kon ang isa ka individual na kuhaan na sang test gamit ang rapid antigen test kag nagdegatibo pagkaligad sang 3-5 ka adlaw liwat ini nga ipaydalom sa test agud masiguro nga wala nagdevelop ang anuman nga sintomas. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang rapid antigen test hindi pwede gamiton sa mga asymptomatic COVID-19 patients bangod mahimo magresulta sang false positive. Ginhimo ni Vergere ang sabat sa pamangkot sang DOH protocol, ilabi na ang World Health Organization ang nagapamatok man sa pag-usar sang rapid antigen test sa pagdetect sang COVID-19. Una diri gintawag sa United States Center for Disease Control ang rapid antigen test bilang COVID-19 test nga ginahimo paagi sa nasopharyngeal o nasal swab specimens kag direkta ginabutang sa rapid test o rapid test kits nga ginimpon sa extraction buffer o reagent agud ma-detect ang presensya ng specific viral antigen. Sunod kay Vergere, ang ideal sensitivity level sang rapid antigen test dapat makalabot sa 80% apang sa karon hindi pa ini available sa merkado. Nadugangan naman sang duha pa ka empleyado sa Kamara ang nagpositibo sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 78. Sunod kay House Secretary General Luis Montales, ang ika-17 nga ika-77 nga COVID-19 case ang miyembro sang security staff, samtang ang ika-78 ang empleyado naman sa idalom sa Legislative Library Service. Dugang pa ni Montales ang security staff nagtrabaho sa Setyembre 7 kag 9 nga kalabanan office duty kag sa ila sini nga barracks. Inay nabatsyag sang pangapoy sa lawas, hilanat kag diarrhea, rason nga ginpaidalom sa test. Ang ikaduha naka-work from home umpisa Hulyo 24 sa diin, nagbatsyag sang sintomas matapos niya bantayan ang iya utod nga lalaki nga naka-confine sa hospital bangod sa naangkon nga injury. Samtang naglabot na sa 279,526 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos na record sa Department of Health ang dugang nga 3,257 kabag-o nga kaso. Ang Pilipinas mayara sang 208,790 ka mga recoveries matapos naman nadugangan sang 733 kabag-o nga nag-ayo sa balatian. Samtang nadugangan sang 47 ang napatay nga nagdala sa kabilugan ng 4,830. Ang probinsya nga nagapanguna sa may madamong kaso among National Capital Region nga may 997, Bulacan nga may 282, Cavite nga may 179, Negros Occidental nga may 152, kag Cebu nga may 127. Mayara naman sang 65,906 ang nagapabilin nga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Sa katapusan nga Balita National, nagpromesa naman si House Deputy Speaker Jesus Crispin Remula nga pasabton sini ang PhilHealth angot sa ginaligar wala sang may ginhimo nga tikang sa fraudulent reimbursement o reimbursement sa mga hospital sa Pilipinas. Ginhimo ni Remula ang paandam matapos sini sa pawan ang tingog ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagasabat sa pamangkot kung paano gin-address ng PhilHealth ang fraud cases nga imbolbado ang hospital kag health facility claims kag sa hearing angot sa ginaduso nga pondo sang DOH sa 2021. Ginpauntat ni Remula sa pagsabat si Duque kag ginpahayag nga hindi siya komporme sa sabat sang Tiglikom. Gindugang pa ni Remula nga makit-anay na lamang sila sa korte kag pagkatapos nag-walk out ini sa hearing. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman
Radyo Philippine Standard Time, las 7:32. Sa mga balita international, Russia gintawag kaginkilala ang planet Venus bilang Russian planet. Sa sports, Gayanis Antikyumpo liwat ginkilala bilang NBA MVP. Sa balita entertainment, Lara Kigaman ginbunag ang ikatatlo nga baby. Tag sa balita espesyal, bantayan na napulog ka mga commandments sa mga senior citizens. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sige, good morning sa liwat, Aksyon Eden. Good morning sa ton nga mga ka-aksyon. Good morning lang dira kay Ma-Earl, no? Kag kay Mondre. Ma-Earl. Mondre, good morning family shooting watching live from Hinigaran. Sa Hinigaran naman nga, damo mga talaba. Oh, talaba, isda. Pwede man. Kompleto mo na kay Miara, man sa mga dungkaan. Oo, may ano na daw dumiyara. Sila da nga pala. Ang cookies nila, da namin, da. Kaya Milas, paghihib. Di ano man, Sir James sila tayo. Nana, sige din. Reaction nila. JR Pabalinas Panagiton. Good morning, Action John in Idol Eden. Watching from Eroreco. Shout out kay Mick nga upod ko. Good morning. Good morning, Mick. Gleds Bagios Atanasio. Good morning. Watching from La Trinidad, Benguet. Wow. Ang sa La Trinidad, strawberries. Wow. May ano subong, no? May biyahe? may cargo. Kabalan. May cargo. Greet niya lang ko na si nanay niya, Wella, kag tatay Rudy sa barangay Kamalobalo, Hinigaran. Aha, Hinigaran. Yes. Merlinda Miranda, good morning. Watching from Sibucao, San Enrique. Greet niya lang family, Miranda, God heal our land. Yes. Yes. Bia Jonathan, good morning man. Kag kay Lito Dayap. Ernesto Rigatso, good morning, Action John, kag Action Eden. Sir Edwin Pineda is again watching live. Sir Edwin, good morning. Melvin Pinafiel, mayong aga Action John and Action Eden. Thanks more mga ka-aksyon. God bless you. Richard Dait Pacheco, no? Alex Ventes, Sir Alex Ventes, good morning, sir. Thank you for watching. Mayong aga Action Eden and kag-Action John. Have a safe weekend from Evelyn Nepomoceno, no? Perfect. Sir, dugay na utang ko. Amo na siya ngalan ni sa Facebook is watching man. Sir Ronnie dira sa LTO sa May Robinsons. Yes. Good morning lang. Dira naman sa areas ng Barangay Bata. Ang sa ilang simbahan ko ng mga naga-monitor karon nga aga. Good morning. Good morning. Hambalibia Jonathan, happy 9 months kuno kay Baby Tantan. Damo birthday celebrators, no? no? Grabe, no? Kalayo pa sang March. May greet niyo mo ako mag-birthday ko. Ako lapit na lang. Oh my God. Lapit na lang. No? Kung birthday ko na ni Action John, siya nagapag-giveaway. So, standby lang kami. Pero may mas mauna nga birthday sa September. September? Sino? Si Action Rex. Perfect! Aray, grabe. Pag ginaiya. Hindi ko na lang pag-ilawan. Kamalogin ko na yan. Ko pala. No? So, watch out. Watch out. Perfect. No?
Damo ka pa mangkot kung Aksyon Boy. Tapos si Aksyon Boy sa US, wala pa ganito tapos-tapos Wala ang pa ilang... kay kabalo ka doon na budlayan si Trump subong mo. Consultant na siya ni Trump actually. Oo, wala pa ganito tapos-tapos ila ba lang gina-settle. Diskusyonan. Oo na. Sige, standby. Sa detalye na sa Balita International, gina-claim sang Russia nga ila ginapanag-iyahan ang planeta nga Venus kagin pahayag nga isa ini ka Russian planet. Suno kay Dmitry Rogozin, head sang Russian Space Corporation Roscosmos, ila ginbolgar nga ang plano sang pungsod nga magpadala sang mission padulong sa Venus ang dugang sa ila Venera D nga joint mission kaupod ang US. Suno kay Rogozin, ang statement ang ginpalayag isa ka adlaw matapos ginbolgar sa mga scientist nga ang gas sa planet Earth nga ginatawag nga phosphine ang na-detect man sa atmosphere sang Venus. Ang Venus ang may kaangay nga tako sa Earth kag pinakalapit nga planeta. Naibaluan sa to nga 1967 tubtob 1984 nanguna ang Russia sa pagtuon sang Venus planet rason nga nagapabilin ang unique expertise sa pagdisenyo kag pagdevelopment sang landing craft para sa Venus. Kag sa to naman balita sa patag sang negosyo. Yara sa 10% lang sang biyahe sang Cebu Pacific ang padayon nga nag-operate bangod sa aviation industry. Bangod ang aviation industry, lakip na ang turismo ang duha sa pinakaapektado nga sektor sang pandemya dala sang COVID-19. Sa ginpagwa nga pahayag sang Cebu Pacific, umpisa sang pandemya, madamo sang nagpa-refund matapos ginpang-cancel ang biyahe bangod sa ginapatuman nga lockdown. Aminado ang kompanya nga ang disenyo sang ila refund process ang wala nadala sang ila sang ila ahensya bangod sa backlogs. Gilayon ginabag-o ang proseso kag sunod sa Cebu Pacific, naka-refund sila sang masobra 2.4 bilyones pesos bangod sa booking cancellations kag ini ang ginabugusan sang 50% pagid lamang nga balor sang refund request. Nagpromesa naman ang Cebu Pacific nga kompletuhon ang refund request bangod nga naintindihan sang kompanya ang sitwasyon sang tagsa ka mga pasahero. Ginpayag man sang kompanya nga ang pagproseso sang refunds ang posible maglampot sa sulod sang 6 ka bulan. Sa ito naman ang foreign exchange rate, ang US dollars yara sa 48 pesos and 48 centavos, ang Singaporean dollar naman yara sa 35 pesos and 65 centavos, samtang ang Hong Kong dollar naman yara sa 6 pesos kag 26 centavos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Aksyon dyan, ginbunag na ni Lara Kigaman ang ikatatlo nga nila nga bata ni Marco Alcaraz. Gin-share sang mag-asawa ang good news sa ila Instagram account ang pictures sang ila sini nga bata. Gin-share man ni Lara, kag gingalanan sini ang ila sini nga baby boy nga si Moses. Moses. Oo, wala aya Moses. Ay, tingala ko. Iya Moises. Moses. Oo, ilaya Moses. Wala Moses, ay. wala ay. Ang iya na nga ba na, ano nasa, hindi siya showbiz, ano? Showbiz. Showbiz. Yes. Artista man. Ex ko. Charot lang. Magami mag-react ni Kari Karon ka magambal nga. Galing. Ex. Sabi ko ex. O, diba? Pero, hindi, meaning sa artista man siya. Oo, yes. Oo, si Marco Alcaraz, Balaksyon dyan. Familiar. Pero kabalo ko yan nga si Lara Kigaman, Beauty Queen. Yes. Si Marco Alcaraz, ano siya balao? Gamodelan man siya. Okay. Yes, siya na. Taas pag ito isang laki, no? Oo, duga basketball na siya bala mo. Hindi lang ko sure. Basta hindi lang mamabola. Kay pass is pass, bigyan kilipatan ko na mo. Basta hindi lang rin mambobola. True. Pero kabalo ko sagad na mag-shoot. Sang bola. Oo. True, perfect. Mas kuwan, hindi gani karon. Si Moses, Aksyon dyan, may kaangay nga birthday, siya 2 years old, duha ka tuig nga magulang nga si Tobias Nolan. Samtang sa post naman ni Marco, ginpayag sila nga posible excited na ang duha nila ka mga kabataan nga makita ang ila banghod kag tinagpasalamat sa bag-uman nga blessing. Yes. Ang first nila nga bata, 8 years old nga lan si Noah. Noah. Oo, ay kaduha mo ni 2 years old nga si Tobias Nolan.
Tobias Nolan, tapos si Moses. Si Moses. Ang tatlo puro biblical names. True, diba? Perfect. Kag-action dyan, may ara, subong malilakip ta sa kay Showbiz Balita. Ano ta na ang website, subong na mahulat, agad nga, officially na gid bala nga, ano gid nila nga, si Janela Salvador nga Aboso ko, no? Ay, doon ko na. Gusto mo ikaw, May? Gusto mo? Not ready. Pwede ba na inunta? Mayroon tong website. Inunta website, tapos butata ang amay, siya Diaz. Oh my Hindi ka nanigad, ginbag ko pala na nilaging confirm. Oo, gin-confirm ko nung gani, isang mama niya na si Janine Desiderio, walang singer na October ko no, mabata na si Janela. Yung lain na gani, kisang sinilang nila nga bulan sa Setyembre, gin-reveal ang sila ni Marcos, nga sila na kuno. Sila na kuno, tapos sa video, dito lang gahag-hag sila nga duwa. Wow, sila ang gahag. Tapos, ang Instagram post ni Janela, ara sila sa Japan. Oo, grabe diba? No. Para sila ko na sa UK, kaya taga-UK ni si Marcos. So, sa September 10, nagbiyahe itong mama ni Janela. Kagang iya nga utod, kag nag-anot sila inay. Kaya digto mabata, gali? Oo, October, grabe, yes. No? Grabe na, at least sumo na balaan, nagabusong, manugbata pa lang. Si Sofia Andres, si Liga din nakabata. Nakabata mo palang pagpalo, no? Oo, grabe. Dito ikaw ang amay. Hindi man? Hindi man. Pero digto kay Janela, sige lang laging inform. Hindi ako, wag ako. Oh my gosh, may ano ka pala, may pan. Ay, hindi ko pwede wag ako ha. May panya. Okay. Wala ko na dayon na. Wag ako. Wala. Good. Wag ako gani. Perfect. Good morning, Aksyon JM. Basta gusto mo da. Ambalya, kakatulog din tawag. Nilabtan niyo po. Amo na gali. Gali Marco Alcaraz, basketball player yun siya. Basketball player. Sa San Sebastian College, Recoletos. Recoletos man. Sa Hilar kami nagkipay. Tingala ko man nag-text na kami nang ligad. Pala sa akon nga, pre. Ayos na. Agay ka tatlo. Perfect. Solve na. Okay. Sa balita naman sa sports, nakuha ni Milwaukee backstore Giannis Antetokounmpo sa ikaduhang tanion ang titulo ng National Basketball Association ng NBA Most Valuable Player of the Year. Si Antetokounmpo ang isa ka 25 anyos nga player gikan sa Greece, ang ikatatlo nga player sa kasaysayan nga makuha ang MVP kag Defensive Player of the Year honors sa parehas nga season matapos makuha man ini ni Michael Jordan sa tong 1988 kag ni Hakeem Olajuwon sa tong 1994. Sa report, nakakuha sang average nga 29.5 points, 13.6 rebounds, kag 5.6 assists si Antetokounmpo sa 63 ka mga regular season games ng 2019-2020 NBA season. Balita Espesyal! Yes! 97 days to go, Aksyon John! Here we go! Wala pa Christmas song, no? Downloadan mo da. Mama pa music talaga song. Music talaga sa Christmas song. Pwede ba kantahan mo lang ko na danay? Let's sing Merry Christmas! Okay na ko na, Aksyon John. Okay na ko na. Ako pa yung ginagano mo, kanta kita din. Okay na ko na. Ang Key of Z, Key of Z. Key of Z. Ay, kada mo, pero may key of G, of a... Pero lain nun dator, key of Z. Ang malato ko rin son si Aksyon Fred makanta sa kunaga. Oo, ang kanta yun naman one day. Wala sugpo. Halin sa taklo na ko di ka to. Gong one day, wala ganda sugpunan. Pero pinakakanta namin nga kada, ibigahin mo na ang aming Hindi, ako doon na sa December. Kalaw, ayaw ko, ako subo. Ito nga sa December. Okay, ano? Diba, dapat sa ano? May November pa bala. Ay, October pa gani. Mauna pa October. May maskara pa. Di tani eh. Huwag pa naman pala ito maskara. Feeling ko, may basiya, malay mo. May virtual. Basi pa lang, no? Nasubong, diba, siya dyan, mga contest, walang virtual na. Oo. Diba, kasi i-record lang abi nila, itanawon sang judge, dira lang sila dahil mag-judge. Oo, basi pa lang, no? Basi pa lang niya may ara, Aksyon Eden, no? Oo. Tulo ka budlay pa minsan ron, pero it's... Ara na mo na siya, oh? Hindi ko bati, ito nung gabi. Perfect! Amo na siya, diba? Dapat ma-prepare ka na everyday yan sa mga Christmas song. Oo, kakantahan mo ko no background music din. Ang Christmas bonus! Gawa mo na ibigay.
Okay, go ahead. Yes, sa aton nga balita special action dyan, 10 commandments sang senior citizens. Okay, sa aton na mga nanay kag tatay pamati. Una action dyan, let's face it and accept it. Hambal nila, nagatigulang naman gid. Kag hindi mo na mapaiso lang imong edad. That's why nga dapat i-accept mo na kay kag dapat i-accept mo ang pamatuod bala nga may ara sang limitations. Sa una, kung makadalagan ka 100-meter dash. Wow, subong hindi na pwede. Ano 25 na. Kaya hapo-hapo ka na. Oo, kag basi mga katritisan mo da, motukar. Nami man ako mabaton mo na nga may edad ka na kay para bla hindi mo na pag-iperson kag galingon mo nga hindi mo makayang butang. Oo. Na nipilit mo gid, hindi na siya pwede. Para bla nga tama na ng obra. Oo, galing kay kung na-notice mo action dyan, mga katigulangan tabla, naanad sa obra, tapos kung steady pulse lang sila gani, mas gamasakit sila, no? Especially, especially kung workaholics, nagkapanguhit sa akong dulugan. Kung naanad sila mag-obra, usually hindi mo naging sila mapauhay. Oo. Kung workaholic, sila bala sa mga bataon pa sila, tapos gulpi lang mag-retire tapos pungko lang sa balay, nadugaluyan sila. Pero dapat, put limitations. So, kailangan man nilhig sa balay. Pero hindi ka na maghakwat sa mga baldida. Kaya kasi magtumpila ka da about kaluluoy kagit. Ang ikaduha action dyan, focus on enjoying people. Okay. Hindi ko na dapat enjoy mo company mo, especially sa family mo, sa imo friends. Hindi kay, tungod nga example, may aran action dyan mo, kung mag-retire bala, damo siya bikwarta, damo siya retirement, pension, mamakal pa siya sa mga material nga bagay. Okay. Although, hindi na kuno ideal. Pero dapat happy ka lang kung bisan maedad ka na. Hindi ka bala nga do, pagwa mo gid nga, daw ka, bura uto na na. Tapos, Tuloy kaya ka mawaking, wala kag KJ ka. Kay limit, gina, no? Pero ginanchindit. Ginanchindit na sila, di ba? May manakis nga, ano, ginagahod yun naman? Pero may mga hormonal imbalance. Pero hindi nyo lang pagpatamaan. Kahit dasi ka muna kung magtigulang pag mas tigulang ka sa edad mo. Amo na blambal nila, mapatay ka sa ugtas. Totoo, di naguro hambal sang iba. Pero so, dapat di ka mag-ugtas. Ngiritan mo lang para mainit pagid sila. Happy! Yes, happy lang. Ikatatlo siya dyan, place and spend what you saved. Okay. Hambalila, deserve mo na kuno, enjoy mo, samtang healthy ka pa, enjoy mo na, kung may kwarta ka, mag-retire ka, ang imo kwarta, i-travel mo. Ang nakabutang diha, sa ginkuha lang ni naton, the news and the opinion of this source does not affect us, ha. Ang hambal niya lang di action dyan, hindi ka kuno magbilin mana sa imo nga children. Kaya kung madula ka kuno, mas makatuga pag sanggam mo. Kaya ba si awayan? Oo. Ang nambal nila. Kaya di ba subong damo nag-exist? Mo na. Pwede man lang guro samtang buhi ka pa, ipartida mo na daan. Kaya para at least amo ni siya, nga, maka-explain ka bala kung nga sa iyabi, amo ni, nagkanto na. Hindi kahit mabutang, tas uso sa mga mayaman, action dyan, mga last will. Di makibutan na, ay nga, amo ni, amo to. May ara na di ba, subong series sa TV? Yeah. No, nga ginaawayan nilang mana. View na gani. Wala sa diba? Muna siya, nga, pagwa sang last will and testament, ang original nga wife, kalaula. 20% lang, tapos ang tsuray doon, hindi magkaramo. Grabe. Ang anak sa labas, 50%. 50%. Diba? Tapos ito pag nag-create sang inaway. Diba? Hasta na lang, hindi mo na, grabe action dyan, no, miskan pamilya, kamugali, mambal sila, blood is thicker than water. Pero, in terms na yan, money na yung istoryado, galain ang mga paghuyop sang hangin. Ang ginanamin niya, guro nga, hindi ka magmana. Dapat, kung may time ka pa lang, earlier, like, biki actionani, damo sa nga daan, sa mga kadutaan, sa mga gold, may ara na sa mga mana, dapat yun nga daan earlier pa lang. Galing ka wala man sa kaagaw, si Yani Kira, only na galing, no? Only child lang galing. Pero namin ka wala kaagaw. Pero malay, may basi matigulan sa actionani, may pagkilala, nga isa paging kasubaw. Joke lang, Tita Tears. Yari ka rin. Basi mo na matabo, no? Diba? Basi, mga example lang. Example lang. Harap lang nakapagwa na naghatag na earlier. Ay para kuno hindi siya mag-create sa uli isang away. Na. Especially sa imo, mga utod, abi, or sa imo ang kabataan. Amo na. Ang next section dyan, live in there and now, not in yesterdays and tomorrow. Okay. Ako na pala, ang balila, strike while the iron is hot. Hindi ka kuno, kumbaga conflicting ang tomorrow is another day. Kaya dapat kuno YOLO.
You only live once. You only live Kung once. pwede mo lang mahimo subong, why not? Hindi mo na pagpabuwasan, kay hambal day, yesterdays are gone, tomorrows may not even come. Wow! Hambal nila Amo lang ba nila? Kay tiyot sakto man. Kaya mga hindi mo na mabalaan kung basi amo ni matabo, kung ano matabo, malain, o kung may basi may prior schedule, kaya abi nga gusto mo, example be, masakay ka sa gani ang zipline abala buwas. Tinagsakit ang tiyan mo so hindi na madayon. Tapos ang nabalaan mo hasta na lang gali buwas ang zipline man. So malose mo imo chance. So kung pwede mo lang hindi na magpakaron-karon. Dapat subong. Dapat subong dayon. If you can do it now, why do it now? Ano man? Kung mobra mo subong nga, hindi subong. Di ba? Bakal ko gani karon limousine. Kay basi wala na limousine tomorrow out of stock na. So bakal ko later pasakop ka. Ano lang ko ngita lang ko sa tag-isa ka dosina bla kami libre isa na mo. Ako hindi isa lang luwa ko daday. Kay do sa balaga gutok na carport na mo 34 yung kabilog. Na. Ti ako do matamaton ko lang danay. Iba rin pa kata guro Sila Ray, pilay mo? Do 55 na kay Sir El Ray. Kay Sir Nelmar, do 56. 56 plus 1. Plus 1 siya. Grabe. Yung iba niya, basi gusto nyo na magpadala? Yung mga encouraging. Sige na encourage lang da. Sige, kita. Ang next section dyan. Enjoy your grandchildren but don't be their full-time babysitter. Do open na sa Pinoy Action dyan. Kalabanan. Nga example, may mga, mga teenage pregnancy. Usually, amo na, mambal sila back to zero ang mga ginikanan. Kay once gani nga example ng eskwela pabing bata, especially sa sides ng babae. Kay tiya mo ginaya gabear sang child, pagbunaga mo nati. Kung mag-continue eskwela, kadto naman sa lulo kag sa lula ang pagbantay sa gihapon. Kasi syempre hindi man ang action diyan amot kung tuod na nga mas palangga kuno sang nanay kag tatay ang apo kaysa sa bata na. Kaya bata sa lawayon mo ang apo halin pa lang niliwat sa pagkagamay. Amo na gani kay usually di ba subong nga panahon niya kalaban nagdala lola arab lang nga kung saan pa gali nagtigulang digto pa sila nagbantay liwat ang bata. Back to zero sila action diyan. Tapos ti syempre kung medyo dubulubadlay ang pangabuhian sang tatay abi sang nanay sang bata na eskwela pa ti ang nanay ang lolo kag lola ginailiwat mabakal sang gatas. Yes. Amo na gani hambal ang kanta bala nga. Ay kul ba ara mo sa mga kanta na mo? Amo na bala. Sanay. Hindi ka bati be. Ano kung tayo ay matanda na. Wala ka Sanay. Naamo na sa dapat, no? Naamo na siya, yes. Sige, basta may mga edad-edad na, enjoy life. Enjoy life. You only live once. Pero syempre, hindi man tamaan ka-enjoy. Kaya kasi mabilis, ay, ang bal nila, action dyan, action Eden, enjoy. Tika-enjoy ka ba inumber? Hindi naman yan. Hindi man. Enjoy life the normal way. With limitations. Kahit basi karon abusuhol mo blang kagulingon mo. Drink moderately. Don't drink and drive. Tala na lang naman. Yes. Baby on board. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:54. Kag inyo nabatian na nagapanguna ang mga balita lokal, national, international, sports, artista kag balita espesyal. Diri mga ka-aksyon sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Sabado, Setyembre 19, tuig 2020. Mga ka-aksyon, 97 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 104 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline na pagka-Aksyon Art Tayhupon. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Una sa bato na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo